Sa Good Vibes, viral karon ang video sang singer-actress nga si Sue Ramirez kaupo ding iya boyfriend nga si mayoralty candidate Javi Benitez sa pagpangampanya. Nakibot ang mga netizens nga sagad siya mag-Ilonggo. May report si Nico Delfin. Ano ka man, de? Ano nga, bilabay ka mo diyan? Ikaw, smile. Baka kaban kita dito. Ano lang bisita? Bisita mo? Iwil ka man. Ano mga bisito? Yes, saging. Luto ko na bala. Inimpila lamang sa mga videos ang singer-actress nga si Sue Ramirez, kaupod ng boyfriend nga si mayoralty candidate Javi Benitez, samtang nagapangampanya sa mga kabaranggayan sa syudad ng Victorias. Anong ginaugtas? 2 joints? Sige, sila pa 2 joints na. Ano ba naman? 2 joints? Tas na po. Amo ko niya ako asinso. 2 joints. Madamo sa mga netizens ang nalingaw, bangod wala man sila magdumdum nga ang kasubong niya nga tisay ang matigda maghiligay nun. Ka-cute gani, kaya na happy ang mga tao. Bala nga, nakabalo sila. Nakabalo man kung gali mag-Ilonggo, kakakibot sila hasta subok. Bisan si Benitez ang labing nga nalipay sa tion nga kaupod niya sa pagpangampanya ang kahagugma. Kunway siya, daw mas trabahoso, pero pagkara siya, daw ka-light git siyang mamatyagan. I see how hard he works. Every time na nakpan ko siya gumuni-muni sa balakay permit siya may ginaisip nga para ma-improve pagid ang Victorias. Every time I ask him, what are you thinking? I'm thinking of ways to improve the healthcare system. So it's always like that ang sabat niya. That's why I'm so proud of him. Sana all na lagi. Si Steven Laborte, nga isa sa mga cameraman nga kaupod nanda ni Sue kag Javi, nagsiling nga bisan sila ang hindi makabatsyag sang kakapoy kung kaupod ang negrense actress. Kung may makita sa mga kabataan nga, for example, nang may makikbo, kung ginasermonan niya, wala ka doon siya agad walang nanay. Budaya naman na si mama mo man laba karon. Paano ka makakabatsyag kapoy kung kasadya malang ka inyo man din? Ang iloy ni Sue, taga-syudad sang Sipalay. Istorya niya, bisan masako siya sa taping sa masunod niya nga TV series, nag-ayo siya nga temporaryo anay nga magbiya, agod makaupod sa house-to-house campaign sang Team Asenso. Madamo gid nga salamat sa inyo suporta kag paghigugma kay Lexi. Bisan pa other woman siya, nanay amo man na ang pagsuporta niyo sa akon, kag of course kay Mayor Javi man. And I hope nga dire-diretso lang inyo paglantaw sa The Broken Marriage. Malipayon nga nagapasalamat man si Sue nga nakaupod niya ang mga kasimanwa kag nakahatag siya sang kalingawan para sa ilabi na sa iya kahagugma. That I was born for you. Ibagid siya magpalangga ang Victoriahanon. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.